Bukod sa veterano kag respetado nga komentarista, aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 20 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Anano naman ang mga balita kag isyu ngaton talakayon para karon nga adlaw. Sinabat na sang kampo ni Bongbong Marcos ang kaso disqualification. Sinong utok sini? Isa kalagting kagkilala nga abogado. Mismo si Presidente Duterte kuno mag-aanunsyo sang suportahon sa pagka-vice presidente. Alang-alang sa magsuporta sa iban kay ang anak niya kadalagan nga vice presidente. Pagamit sang illegal nga droga na blang drug test ka, hindi ina-ground sa disqualification sang kandidato. Amo nang mabudlay kay manti may ruling ang Korte Suprema. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. along kita. Alog na subong. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, Sang kampo ni Bongbong Marcos ang disqualification nga kaso nga ginpasa kag ginapilak saya kampo. Gindihon ini suno sa report sang isa ka kilala dilagting abogado di Campanilla. Amo ini siyang abogado sang mga politiko sa tion sang pitipit nga kahimtangan. Ini balang ka delikado nga mga kaso dire kag nagatuhaw ini ang isa ka kilalang abogado. Perti kamahal nga abogado ni si Estelito Mendoza. Ara na siya sa dipinsa subong ni Bongbong Marcos. Dumdum kamo sang tsimpo sang amay ni Bongbong, Solicitor General ini si Estelito Mendoza. Remember sa dalagko nga mga kaso nga namutang sa ital-ital ang mataas nga opisyal sang gobyerno, si Mendoza ni ang ila abogado. Remember, siya man ang dipinsa sa kay anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Siya man ang abogado nagdipinsa kay Senador Bong Revilla. Kag siya man ang nagdipinsa sa anay Senador Juan Ponce Enrile sa kasong plunder. Amo ini siya ang abogado ginakuha kon ipit na kag kadelikado na nga mga kaso. So sigurado ang nagsabat sini, ang nagdihon sang sabat sa kampo ni Bongbong, amo ini siya si Estelito Mendoza. Lagting may edad na property kamahal nga klase abogado. Hulaton ta kay base kon another round naman sa madamo nga kaso, base kon ibasura naman ang kaso nga ginpasaka bato kay Bongbong Marcos. Purti no? Basta maayong abogado, purti. Bisan ano ka ipit-ipit ka delikado nga daw matuod lagi ang kaso kung kaisa mabasura pa. Depende sa abogado. Pilayhan ang kinasukot ni Estelito Mendoza, no? Purti niya mo. Ang inaabugdahan niya purti. Glagko nga mga kandidato, inablang ipit na gid. Inablang daw ilunggo na gid sa bilangguan. Ay ba na bilanggo na, mapagwa ya pa. Amo ini si Estelito Mendoza. Bantayan ta kung ano ang resulta sini sang sabat sang kampo ni Bongbong Marcos.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Gaduso ang pila naton ka mga sektor. Abi niya pagi sa drug testing ang mga kandidato. Mangod sining ginpalayag sang presidente nga may isa ka nagapapili presidente nga gagamit cocaine. Di galing siling sang Comelec ka sang una pa na iyawan na kami sina doso nga dapat kung magkandidato ka ipaagi ka sa drug testing o galing ginbasura ini sang Korte Suprema sang 2008 siling sang Comelec
ang Korte Suprema nagdeklarar unconstitutional. Kung druga ang paghambalan, hindi pwede. Voluntaryo ini. Linsang korte, hindi pwede. Labag sa batas. Sige lang. Silinsang kumilig, ano mo na, gitilawan manamon? Ano mo na kagindeklara sa korte unconstitutional? Hindi pwede ya. Padalagan na. Kinanglan ng tanan, hindi niya ground ang gamit sa mga illegal nga druga para i-disqualify mo ang isa ka kandidato. So, ang kamot sang kumilik nahigdan gapos bangod sa bando sang Korte Suprema. So bisan magsiling pa si Duterte nga nagausar cocaine ang pila ka kandidato, hindi ini siya makabunggo sa mando sang Korte Suprema nga unconstitutional. So padayon naga-cocaine man siya, naga-syabo man siya. Sige ang iya pagkakandidato. May manapila kadlaw nga kung mapamatud-an man nga naka-kukin, nakasyabo ang isang kakandidato ka magpululang mataya sa kongreso o kung magpungko sa mataas nga palang ngakuhan na may na kay may opisyal kita nga ang mata daw vampira. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig
Bacolod, saludo sa imo. Type C. Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayong Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayong Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:48. Sang una, ang mga politiko, may mga meeting di abanse, galibot, pangamusta, di subong idala pwede, ang pagpangamusta, kaya delikado na. Kalabanan, kaya pagi na lang sa social media, virtual, kag iban pa. Pero, nagpaandam ang bag-o nga hipis sa kapulisan, si Lieutenant General Leonardo Carlos Silenya, oy, kinatipo namon subong ang mga ngalan sang mga pulis nga ginakuha bodyguard, personal nga security sang mga politiko. Pamati ka mo, sang una, pwede sibilyan. Kaya manti kung bodyguard ka, naka-sibilyan ka, ara ka sa likod, kilid sang politiko, nagalagaw, nagakulo kampanya. Subong, siling ni Carlos, hindi na pwede. Kinahanglan, bisan escort ikaw, bisan nga security ikaw sang politiko, uniforme ikaw. Para makilala nga pulis ikaw. Kalanda na ya, wala naga-uniforme mo ang mga security escort. Wala naga-uniforme. Sibilyan na sila. Tilang taon takon maaprubahan ini. Nga kinanglan, nagasoksokid uniforme. Kinanglan, bilog nga uniforme ang isoksok sa kapulisan kung mag-escort ka mo sa mga politiko. Tilang taon ta. Ngayon sa una, daw wala kaya kita sa mga escort nga naga-uniforme. Kinanglan na nakasibilyante karon, mando ini sa mataas kapunuan sang PNP, aber, lantaon takon masunod ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa panghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Ini nga balita, blado, galibog ulo kos nimo. Daw hindi amo. Siling sang palasyo, ulat tonta, nga personal gid nga si Presidente Rodrigo Duterte ang maga-endorse sang iya kandidato sa pagka-vice presidente. Si vice presidente kandidato ya bata nga si Sara, may endorse pa siya nga iban? Daw hindi among balita. Di siling sa Malacanang hulat tonta, nya personal na ya si Presidente Rodrigo Duterte nga maga-endorse siya vice presidente kay klaro naman nga gin-endorse siya ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sini presidente nga kandidato amo ang madugay na niya nga abyan nga si Senador Bongo. Ti klaro na ya nga amo nang gin-endorse niya nga presidente. Ti karon ang Malacanang gasiling hulaton ta kung sinong i-endorse niya nga vice presidente. Alang-alang man nga i-endorse si Soto. Alang-alang man nga si Willie Ong ang i-endorse siya. Kaya ang iya anak nagapapili vice presidente. Bisan magsiling pas lang nga may disgustuhanay, dawla gabugnuhanay, dugay na nga wala makasugilanon, nga hindi konforme si Presidente Rodrigo Duterte, bangod ang iya anak, number 1, permis sa sorbe, nagbalagan lang vice presidente sa idalom pa ni Bongbong Marcos nga ginatawag niyan sa Pigaw nga klase kandidato. Spoiled nga klase kandidato. Amo na pananaw kay Bongbong Marcos. Pero dira nagpaidalom si Sara Duterte. Kahapon siling sang spokesperson sang Malacanang ining acting bala nga nagbulos kay Roque nga si spokesperson Carlo Nograles siling niya hindi ko kasabat sina. Hulat tonta kay maabot ang tsimpo nga si Presidente Rodrigo Duterte amugid ang maga-endorse. Nagbibog ulo ko. Diba? Ano nga klase balita ini? Alang-alang man na i-endorse sa ibang nga tao? Kay papili Vice Presidente si Sara Duterte. Kalilibog man klase balita ini. Daw hindi amo, no? Ay puwerte nga klase balita. Sa pihak nga bahin, wala na untat ang surbe subong. Di kon pamatian tang surbe, si Bongbong kag si Sara ho, nagapanguna naman. Daso naman nga surbe na, kaysa ning publikos isya, no ning publikos isya ni man, Bongbong Sara, nagapanguna. Magwa naman ang surbe sang Pulse Asia, SWS, lain naman na, nagligad to, porte, nagpanguna si Isko. Gulpi naman si Bongbong. Ay, labay man ang akon, si Manny Pacquiao, daw wala kagwaaw. Gagwa sa mga ikatatlo lang, ikaapat lang. Si Ping Lacson hipos-hipos lang, pero padayon ang iya sini, panglugidhot sa bilog nga pungsod Pilipinas. Damo man sa mga grupo simpatiya man kay Ping Lacson niya, may si Ping Lacson niya may political will. Galing kay sa paggadamo man siyang isyo, nagsaylo naman siya. Siling niya, nagsaylo na paminsaron ko sa death penalty. Kay amo gina siyang gaduso sa death penalty, ti kontra gina. Sa simbahan, da medyo kumambyo siya. Hinanglan kandidato ka, medyo kulokambyo ka man jutay, kay man ti
kinahanglan mong buto mo. Sa tanan nga sektor, kinahanglan mong buto. Sa kinahanglan, ining matulutigas nga tinaga sa una, ni mga death penalty nga daw kontra kasimbahan, medyo ulo-ulo porsyon ka anay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.